Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangulang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna ang mga Pangulong Duran sa mga balita lokal, Iloy patay sa aksidente nga nagluntad sa Barangay Estefania, samtang drivers ng jeep kag wing van, lain-lain naman ang panaysayon. Mag-utod ginakuhan sa armas luthang sa checkpoint, ginapatihan miyembro sa Ipogon Robbery Hold-Up Group. Sa balita nasyonal, DOH ginklaro 33 lang kag hindi 35 ang pinaka-latest nga kaso nga nagpositibo sa COVID-19. Career service exam suspendido bangod sa COVID-19. Maayong aga Bacolod, may aga balugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Miyerkules, Marso 11, 2020. Ang inyo news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos labang sa niya. Si Dino. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation.
reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 5, sa detalye na sa aton mga balita lokal. Patay ang isa ka 42 anyos ng Eloy sa aksidente nga nagluntad sa Burgos Extension sa Barangay Estefania, siyudad sang Bacolod kagabigid lamang. Ang napatay ginkilala kay Lisa Kagalitan, manugbaligya sa Sudan, kag pumuluyo sa Purok Araw, Barangay Vista Alegre, siyudad man sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod sa drivers ng jeep ngayon kilala kay Eugene Maconocido nga nag-edad 40 anyos, nakibot na lamang siya matapos niya nagtabog sa iya ginadala nga salakyan si Gargaritan sang ini ang nag-igo sang wing van. Sa piyak kabahing ibahag naman ni Brian Olaseman ang 29 anyos nga driver sang wing van nga nakita niya nga nabungguan sang jeep nga may rota San Dionisio Burgos si Kagalitan samtang ini nagtabog sa dalan apang naglabog ini sa likod sang iya ginadala nga salakyan. Sa karon ginahulat pa ang investigasyon sa kapulisan angot sa natabo matapos nga lain-lain ang panaysayon sa drivers ng jeep kag ang drivers ng wing van. Preso naman sa custodial facility sa Police Station 4 ang duha ka driver samtang hustisya naman ang manawagan sang bana ni Kagalitan nga si Eduardo sumuman bulig pinansyal sa pagpalubong sang iya nga asawa. Nagapati si NOCPO Director Colonel Romeo Baleros nga dako ang posibilidad niya ang nadakpan nga mag-utog nga Francisco kag Ruel Ipogon sa checkpoint sang Sipalay PNP sa Marso 9 sa Magtoli Street, Barangay 3, Siyudad sang Sipalay. Ang mga miyembro sa Ipogon Robbery Hold-Up Group nga nagsulod kag nagpangawat sa Naneco sa Banwa sang Manapla kag Tandua Distillery Plant sa Banwa sang Murcia sa Pebrero 2019. Gindayaw man kag magatagan ni Baleros sa medalya ng kagalingan si Sipalay Chief of Police Lieutenant Colonel Niserato Sabando Jr. Hindi lang sa mga accomplishments ng Sipalay PNP bangod sa liderato kundi pati na ang madasig nga pag-aksyon kag pagpatigan sa checkpoint bangod sa report nga ila na baton nga padulong sa area ang Ipogon Brothers bangod tuyo nga magtambong sa lubong sang ila pa kaisa. Pagi sa checkpoint, nakuha sa mga sospetsado isa ka kalibre 45 ng armas lutang, 2 ka magazine sa mga armas nga may 20 ka bala, 5 ka bala sa caliber 22, isa ka short steel magazine sa M16 Armalite, isa ka caliber 38 nga armas lutang kag 5 ka mga bala sini. Ilaman ginserbihan sang warrant of arrest ang duha sa kaso nga theft kag isa pa ka warrant of arrest bato kay Roel may kangtaran sa paglapas sa Republic Act 10591 ukon paghupot sang armas luthang. Nagapati si Baleros nga bangod sa pag-aresto sang duha kung hindi man madula mapaganhagan ang kinawatay sa probinsya. Preso karon sa custodial facility sang Sipalay PNP ang mag-utod nga Ipogon. Ginahulat sang Bacolod City Police Office ang direktiba halin sa National Headquarters ng Philippine National Police kung sarang na mapatuman ang no face mask, no entry policy sa headquarters ng Bacolod PNP. Ini kasunod sang Proclamation number 922 ang State of Public Health Emergency ni Presidente Rodrigo Duterte angot sa COVID-19. Una diri 4 ka personel sang NCRPO ang ginpaidalom sa self-quarantine matapos nakitaan sang sintomas sang COVID-19. Sunod kay Bacolod City PNP spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico, wala sang pulis sa Bacolod nga may travel history sa abroad. Ang Bacolod PNP ang may ginahanas nga medical staff sa pagresponder sa mga persona nga may makitaan nga sintomas ng COVID-19. Panugyan ni Pico sa kapulisan, magdistansya sa ilang istorya kay patuman ang proper hygiene. May kagulingon nga alcohol o sanitizer nga napamtang naman sa opisina nga posible patuman man sa napulo ka mga police stations. Sunod kay Pico, isa ini sa pamaagi agud malikawan sa mga kapulisan nga mabiktima sang COVID-19. Arestado naman ang isa ka ginaligar miyembro sa National Federation of Sugar Workers matapos nakuhaan sa 2 ka kalibre 38 ng armas luthang kag 7 ka bala pagi sa search warrant nga ginimplementar sang 2nd Negros Occidental Provincial Mobile Force Company kaupod man ang Binalbagan PNP sa Barangay Santol, Banwa sang Binalbagan, las 2:45 sang kagahon, Marso 9.
Ginkilala ang naaresto kay Sani Tagaraw, 56 anyos ang edad, kag residente sa amuman nga lugar. So kay Captain Joseph Partidas, Operations Officer sang 2nd Provincial Mobile Force Company, nag-apply sila sang search warrant bato kay Tagaraw bagod madamo sila sang reklamo nga nabaton nga may mga panahon nga nagapalupog sa armas lutang si Tagaraw. Gilayon man gin-verify sa otoridad kung may license to process firearm ang suspect kag sa nabaluan nga wala. Isa ini sa nangin basihan kung nga naprobahan ang search warrant. Suno kay Partidas, ginako man ni Tagaraw nga iya ginapanagiyahan ang mga armas lutang kag mga bala nga na-recover. Si Tagaraw ang preso karon sa custodial facility sang Binalbagan PNP. Ginpaidalom na sa inquest proceedings kay hapon sang aga. Marso 10 si Glenn Aldrino, 28 anyos, sa kaso ini nga attempted rape kag frustrated homicide matapos ginaligar ginhimuslan kag ginsakit ang 64 anyos nga balo sa tong Marso 8, las 4:35 sang kagahon sa Purok Kakahuyan, Barangay Himugaan, Baybay, Siyudad sa Sagay. Sunod kay Sagay PNP Chief of Police Major Antonio Benitez, ginsulod ni Andrino ang biktima nga nagaisanon sa napuluyan kag ginaligar nga hana kuntani nga himuslan. Duha pa ni Benitez, base sa ilang investigasyon, ginsakit kag posible ginlampos pa ni Adrino ang ulo sa biktima. Rason nga nakaangkon ni sang head injury kag pila sa naglain nga bahin sa lawas. Palayag pa ni Benitez, nakabati sa mapakayo sang bulig ang mga kaingod sang biktima. Rason nga gilayon nagpalagyo si Adrino samtang gindala naman sa ospital sa siyudad sang Bacolod ang biktima. Sunod kay Benitez, matapos ang 3 ka oras nga pursuit operation, nadakpan si Adrino sa mga barangay tanod kag in-turnover sa kapulisan kag nakita pa nga madamo sang dugo ang iya ginasuksok nga bayo kag shorts. Base sa resulta sang test ng patigan sa biktima, wala man sang penetration o kung pilas sa kinatawo sini. Sunod sa hepe, padaan pa sa karon ilang investigasyon kag ginatanaw pa kung may iban pangakopdanan si Adrino sang ginhimo ang amo nga krimen. Naglambot naman sa 13.8 milyones pesos nga balor sang shabu ang nadakpan sa Bacolod City Police Office halin sa bulan sang Enero tubtob Marso subong nga tuig. Nagdagat naman sa 13,800 pesos ang bilis sang marijuana ang nakumpiskar. Ini ang record nga nakumpiskar sa Aksyon Radio sa Operations Branch sa Bacolod City Police Office. Ang 13.8 milyones pesos naman nga bilis ang shabu ang recover sa 126 ka drug operation sa diin 192 ka persona ang ilan na aresto. Sa mga naaresto nga drug suspects, 13 dire ang ginakabing nga high value target, 156 ang street level target, kag 23 ang newly identified. Kapin sa 335 ka persona na pasaka naman sa kaso sa paglapas ng Dangerous Drugs Act. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operations Chief sa Bacolod City Police Office, posible magataos pa ang record bangod sa wala untat nga drug operation nga ginahimo sa Napulo ka Police Station kag City Drug Enforcement Unit. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay stress sa ato naman mga aksyon nga nagaproblema sa mga bukol sa inyong alawas, sist man nagkuntumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant. Mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule inyong alawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalan Hernay sa tubalan sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag ang Santon Plus Herbal Capsule pwede na nga ma-order online, ma-deliver sa inyo balay pagi sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. DOH, ginklaro, 33 lang kag hindi 35 ang pinaka-latest nga kaso nga nagpositibo sa COVID-19. Samtang career service examination, suspendido, bangod sa COVID-19. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit.
Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang para. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon
sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:20. Detalya na sang mga balita nasyonal. Nagpangayos ang pasaylo kagin klaro sang Department of Health nga 13 ang pinakauli nga record sang kaso sang coronavirus disease o kon COVID-19 sa Pilipinas. Ginpahayag ni DOH Assistant Secretary Dr. Maria Rosario Vergiere nga siyam ang pinakabago nga kaso tuhay ini sa unang palayag nga 11. Patag ni Vergiere, aksidente nga naimpon ang duha ka nagpositibo nga sample sa pinakauli nga counting sang ahensya, kabangdanan nga una na palayag nga nagsaka sa 35 ang kaso sang COVID-19. Yara sa kritikal nga kondisyon ang duha ka na kumpirmar nga nagpositibo sa coronavirus disease sa COVID-19 sa Pilipinas. Sino kay Health Secretary Francisco Duque III nga isa ka 87 anyos nga American citizen ang mayara sa existing medical problems subungan ang 67 anyos nga lalaki halin sa syudad sang San Juan nga may diabetes, acute kidney injury kag hypertension. Ginpasiguro sa tinglikom nga handa ang gobyerno agud tapnaon ang outbreak sa piyak sang pagtaas ang kanabuon sa mga kaso sa COVID-19 sa pungsod. Dugang pa ni Duque, may structure na sila nga istrikto nga ginasunod tubtob sa barangay level agud malikawan ang paglapta pa sang balatian sa iban pa nga parte sang Pilipinas. Nag-aapilar naman ang Malacanang sa tanan yung tagiya sang mall, sinihan kay iban pang dalagkong establishmento nga hindi pagpasudlon ang mga estudyante. Ang apelasyon ng ginhimo matapos suspendihon ni Presidente Rodrigo Duterte ang klase sa Metro Manila tubtob sa Marso 14 bilang tikang sang gobyerno agud nga maproteksyonan ang mga kabataan sa coronavirus disease o kon COVID-19. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, ini ang mabulig sa matag-iya sa mga establishmento para malikawan ang paglapta sang COVID-19. Duha pa ni Panelo, ginmando na sang Presidente sa DILG, PNP kag mga barangay officials nga papaulion ang mga kabataan nga makit-an nga nagalagaw sa baylo nga mag-home study. Ginkumpirma naman ni NCRPO Chief Major General Debold Sinas nga mayara sang apat ka mga apat sa siyam ka personnel nga ginpaidalom sa self-quarantine matapos nakitaan sang sintomas sang coronavirus disease kon COVID-19. Suro kay Sinas nga mga non-uniform personnel ang duha nga mayara sang travel history sa Japan, samta ang duha kay iban pa ang nagalakip sang isa ka staff sergeant kag isa ka lieutenant colonel. Dugang pa ni Sinas nga ang staff sergeant ang sama-sami nagakadto sa Muslim prayer room sa Green Hills sa din masami man nagakadto ang isa ka persona nga nagpositibo sa COVID-19. Sa piyak nga bagin ginpahayag ni Sinas nga ginadumili na ang tanan nga biyake sa mga NCRPO personnel sa luwas sang pungsod kasunod sang paandam sang amo nga balatian. Aprobado na sa House Committee on Appropriations ang hagna para sa Supplemental Fund para sa Department of Health agud magamit sa pagtapna sa coronavirus disease. May kabilugan nga 1.65 billion pesos ang inaprobahan nga pondo sa komitiba ni ACT-CIS Representative Eric Yap tungod inilamang ang available nga pondo sa Bureau of Treasury. Sa hearing sa komitiba, ginpahayag ni Health Undersecretary Roger Tong-An nga 3.1 billion pesos ang ilang kinahanglanon nga pondo para makabuli sa pagtapna sa ginakadlukan nga masakit. Sa nasambit nga kantidad, na 2.35 milyon pesos ang gamiton para sa magbakal sa personal protective equipment, 933 milyon pesos ang para sa maintenance and other operating expenses and salaries, kag 139 milyon pesos para sa baklon nga 40,000 nga test kits. Sumamangin klaro nitong nga mayara sa iban pa nga makuhaan sa pondo agad sa pagtapna sa COVID-19, kalakip ng PAGCOR nga nagpromisa nga magatag sang 2 bilyon pesos, samtang ang PCSO magatag sang 490 milyon pesos. Magluwas diri ang DOH mayara man sang 539 milyon pesos nga savings, kag 81 milyon nga halin naman sa Quick Response Fund nga mahimo man nga gamiton. Ginpahayag naman ni Deputy Treasurer Sharon Almanza nga may iban pa nga mahimo kuhaan sa pondo ang gobyerno, kalakip na ang 13 bilyon pesos nga contingency fund.
Magabakal naman ang Pilipinas ang dugang 40,000 ka mga testing kits para sa coronavirus disease kon COVID-19. Sunod sa Department of Health kon DOH, nag-request na ang ahensya sa dugang pondo nga nagabalor sang 139 milyones pesos agud ibakal sang dugang testing kits. Sa congressional hearing, ginpathag ni Health Secretary Francisco Duque III nga impractical kung basta na lang nga ipaidalon sa test ang sinuman. Nagwa ang reaksyon sang Tiglikom isa ka adlaw matapos magpabutyag sang kabalaka ang mga senador angot sa limitado nga testing kit sa pungsod. Dugang pa ni Duque nga mayara sang ginasunod ang DOH nga protocol kag mayara sang ginahimo nga contact tracing agud may baloan kung may high index suspicion. Ang Pilipinas ang mayara sang 33 ka makumpirmado nga kaso sang COVID-19. Suspendido ang natala kuntanay nga career service examination, pen and paper test sa pungsod sa Marso 15 kasunod sa deklarasyon ni Presidente Rodrigo Duterte sa State of Public Health Emergency tungod sa pandam sang coronavirus sa pungsod. Sunod sa Civil Service Commission, ang suspensyon sa examination ang tubtub ini sa kung saan na naman iga-schedule sang CSC. Ginpaayag sang ahensya nga kabahin ini sang preemptive health measure para malikawan ang pagdamo sang kaso sang balatian sa pungsod. Dungan pa sang CSC nga ini ang ilatikang para sa pagsuporta sa aksyon sang national ug local government units batok sa coronavirus. Sa dugang nga mga balita national, ginaresto sa Philippine National Police Integrity Monitoring and Enforcement Group o kon PNP-IMEG ang duha ka mga personnel sang HPG bangod sa ginaligar pagpangilkil sa Prosperidad Agosan del Sur. Ginkilala ni PNP-IMEG Director Colonel Ronald Lee ang mga nadakpan nga Sanday Police Staff Sergeant Eddie Manggilimutan, 54 anyos, kaga Police Corporal Ralphie Meraflor, 33 anyos. Sunod kay Lee, nakabaton sila sang report halin sa mga driver kag delivery trucks nga puwersa sila nga ginapangayuan sa kwarta sang duha ka mga pulis para makalabay sa pila ka mga lugar sa probinsya. Dugang paniligin patigan ng entrapment operation Lunes, Marso 9 matapos na validate sa mga undercover officers ang impormasyon. Ang mga akusado ang pasakaan sa kaso ng robbery extortion. Makarekomendar man ang PNP-IMEG nga pasakaan sa kaso administratibo ang mga suspect nga karon yara sa kustodiya sang IMEG Mindanao Field Unit. Lusot na sa ikatatlo kag pinal nga pagbasa sang Kamara ang hagna agod nga pasugtan ang 100% nga foreign ownership sa mga public service kaangay sang transportasyon kag telecommunication. Sa boto nga 136 nga yes, 43 nga no, kag isa ka nag-abstain, nakalusot ang House Bill 78 ni nag-amendar sa 84 anyos na nga Public Service Act. Kung isa nakalayi, may imo lamang magpanag-iya ang dumuluon kung hindi ini masarangan sang Filipino o kung may yara sang lahi para diri kag kung may yara sang inaprobahan nga international agreement. Ginasaad man sa hagna nga hindi may imo makakuha sang capital stock sa amunawan nga public service sa dalom sang classification sang public utility ang isa ka foreign nation antisipatuman ang lahi o kung wala sang pareho ang kinamatarong ang pungsod sa nasambit nga dumuluong para sa mga Filipino national. Ginatagan sang hagna sang definition ang public utility sa dinasaad nga mangin limitado lamang sa electricity distribution, electricity transmission kag water pipeline distribution at sewerage pipeline system. Sa katapusan nga balita national, nanindugan si Senate President Vicente Soto III nga masabi mangibabaw sa iyang interesang pumuluyo. Ini ang sabat ni Soto sa mga kabalaka nga maghimo mautod ang pagpakig-alyansa sini sa Malacañang bangod sa gin-file nga petisyon sa Korte Suprema para mapathag ang diretso sang Senado nga usisaw ng unang mga kasugtanan nga luyag tapuson sang gobyerno. Sunod sa senador, amligan niya ang kailwayan sang Senado sa piyak sang paandam nga madula sa mga alyansa kag suporta. Dugang pa ni Soto nga ini ang ibilin nga tatak sa iya pagserbisyo sa Senado. Patag pa ni Soto nga luyag nila nga panindugan ang sense of the power of the Senate nga kahibalo sila nga kinamatarong sang Senado bilang co-equal branch sang ehekutibo kag hudikatura. Palayag pa ni Soto nga importante nga makonsulta ang Senado sa pagtapos sa mga kasugtanan tungod kinahanglan ang pagpabor sa mga senador agud mangin epektibo ang anuman nga pagpakigsugtanay sa iban nga pungsod.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Ang mighty naman ang alkaline ng vitamin C sa problema bla natin sa allergies. May mataas ini nga antihistamine properties, ginapanubo ang histamine level sa mga lawas para nga mahapos makontrol ang allergies. Sa mga pilas daw kadugay mag-ayo, makatungkatol sa inyong panit, mag-mighty C na ang alkaline ng vitamin C, manami ini sa tanan nga sa isang skin diseases. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, mag-inom sang mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule, kag pwede ninyo ma-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusugan Yan Facebook page. Inyong ipamatiyan aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka pon sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.